Mga puso nagbaskog kag isa na kabagyo ang LPA o kung low pressure area ang ginamonitor sa mag-asa sa sulod sang PAR o Philippine Area of Responsibility. Ulihingan na siplatan ng sentro sang Bagyo Goring sa kalayoon niya 300 kilometers sa silangan ni Bahain sa Batanes. Nagapakadtong bagyo sa north-northwest portion sa Pabaskugon nga 15 kilometers per hour. Wala pa sang wind signal sa anuman nga bahin sang pungsod. Sunod sa pag-asa, madubong siya sa siling nga maglandfall apang posible nga magbaskog kag mangin typhoon. Padayon naman ang pagluntad sang hangin habagat nga posible nga magpabaskog pa sang Bagyo Goring sa mga masunod nga adlaw. Base naman sa datos sa Metro Weather, posible nga mangin maulanon sa isa sang Panay kag Negros provinces. May mabaskog man nga ulan sa Negros Occidental kag Capiz. Gani, mangin alerto sa baha o kon pag-usmod sang duta. May tsansa man nga mag-ulan sa nabiling nga bahin sa pungsod, laki pang Luzon, pati man sa Mindanao.